Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagbando sang temporaryo ani nga pagpuuntat sa tanan nga mga ongoing nga road kag drainage project karon nga Mascara Festival season. May report si Nico Delphi. Halin sa ginpatuman nga bridge repair project, diversion channel kag mga road and drainage project ang temporaryo nga ginpauntat na sa Department of Public Works and Highways sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos ginmando ni Mayor Albi Benitez agud nga mapahagan-hagan ang pag-uot sa mga salakyan karon nga Mascara Festival. Issue na order stopping all constructions sa mga major thoroughfares sa Bacolod. So hindi na ni mga new constructions nga ginpauntat ya hasta ang mga existing nga mga project construction along major thoroughfares ginpauntat na niya until after Mascara. May ongoing road and drainage project man sa Katuslaw kag Aguinaldo Street nga karon ginhingagaw nga matapos ante sa natalana nga road closure sa Dalan Lacson sa Oktubre 16 tubto 22 kag ang among mga dalan ang ginagamit nga alternatibo nga rota sang mga salakyan. Ang ako nga ayon sa DPWH ang mga new lang kay kung nasuguran na why naman hindi naman mapuslan but ang ginhimo yun pauntat din natin. So gatagan na sila extension gali mayor kay ang sa may Katuslaw dira October na ang deadline. Siguro they will just extend it. Ginpasalig naman ni Bitaw Head Police Major Junji Liba nga mangin passable ang Katuslaw kag Aguinaldo sa tion nga ipatuman ang road closure. Pagkatapos ang selebrasyon, plano nga balikan sa mga contractors ng DPWH ang tanan nila nga mga ongoing project sa syudad. Samtang sa pagsugilanon man sang alkalde upod kay DPWH Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel kag District Engineer Abraham Villarreal ngalun sa yara karon sa Pungsod Japan na istoryahan ang plano angot sa construction sang floodgates nga kabahin sa mga solusyon sa pagsulbar sang problema sa baha sa syudad. Nico Delphin para sa DG Cast Negros.